Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Patchouli de Angkor for Men and Women. Iyan ni siya ni Boucheron. Pwede pa na lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag tani tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag o di parfum ni siya butang belon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot. Bali, mabulak kag makahoy nga patchouli. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have pear kag bergamot. Ang peras, amo na siyang matamis kag presko nga prutas nga nota. Tapos bergamot, mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have jasmine kag bourbon pepper. Ang jasmine, puti nga bulak nga matamis. Kag bourbon pepper nga pampakahang. Kag for the base, we have patchouli, white musk kag guaiac wood. Ang patchouli, masimutan mo siya dayon sa sini nga pahamot. Matamis na siya nga madulom nga may pagkaduta kung simutan. Ang white musk kadakop sing hamot para di magtututudo lapta. Tapos guaiac wood nang makahoy na siya nga may pagkausok nga nota. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!